Desarmahan sang issued firearm kagin hold sa admin sang Regional Mobile Force Battalion 6. Ang patrolman nga ginaaligar nagtuyo nga maghimulo sa isa ka room attendant sang pension house sa distrito sang city proper sang Hunyo 10. Madumduman nga ang suspect ginkilala kay alias Lee, 29 anyos, residente sang Lanao del Norte, kag naka-assign sa 62nd Company sang Regional Mobile Force Battalion sa Banwa sang Kalinog. Sa matandaan, nakagwa ang mga pulis sa presuhan sang Hunyo 11 matapos nga nakapiyansa. Suno kay Iloilo City Police Office Director Police Colonel Wilbert Parilla, wala na ginpa-duty ang nasambit nga pulis samtang nga nagapadayon ang iyang kaso nga kriminal kag kaso administratibo. Pahayag pa niya nga ang Regional Investigation Detective Management Division na ang makahatag sang rekomendasyon kung i-dismiss sa serbisyo ang pulis. Depende ina sa mga resulta sang investigasyon bangod nga magaagi pa sa legal nga proseso ang kaso sini. Ginpahayag nga ni Colonel Parilla nga basa sa background check o kung checking nila sa sospetsado, amo ini ang una nga bes nga nagapangatubang ang pulis sa kaso nga kriminal kag kaso administratibo. Dugang pa niya base man sa panaysayon sang biktima, ginpanginuwala sini ang alegasyon nga mayara sila sang nauna nga komunikasyon sang suspect kag nanindugan ini nga sang adlaw nga nag-check-in ang pulis sa ginatrabahoan niya, amuman ang una nga bes nga naka-istorya niya ini. Wala pa tubtob subong nabatian ang bahin sang pulis angot sa nasambit nga alegasyon. Madumduman man nga nag-file na sang complaint nga attempted rape batok sa pulis. It will be kung ano yung outcome, no, ng administratibo. So, it's too early pa kung sabihin natin ako. So, kasi sa sinasabi ko na may due process naman. So, right after sa, pina-recall na natin, kuha na natin yung issued firearms niya. And then, he will be put in the admin holding while pending yung administrative at saka criminal case niya. Based sa sinasabi ng ating Chief of Police doon sa investigation nila, that's the first time na nagkakilala sila. Si ICPO Director Police Colonel Wilbert Parilla.